Sa number 4, December 15 ang last day of class sa mga public schools. Pahanumdum naman sa DepEd sa paghiwat sa mga Christmas party ang mga dapat ini ang mangin magkahulugan kag simple. Pagkatapos ng December 15, magasugod na ang Christmas break sa mga estudyante kag Enero 3 naman ang pagbalik sang klase. Pila sa mga pagsulundan kag pahanumdum suno kay Hernani Esculiar, ang spokesperson sang DepEd Region 6, amo ang no collection policy. Ang mga dekorasyon dapat recycled. Mga DepEd personnel ang wala man ginatugutan nga mag-solicit. Ang paghiwat sang party dapat hindi lagpas las 4 sang hapon kag hiwaton mismo sa school premises. Ang mga estudyante dapat may parents' consent. Ang mga pagkaon kay tungod nga for sharing, ipasiguro nga maayo ang pagpreparar. Wala man ginatugutan ng alcoholic drinks. Kag pagkatapos ng party, ipasiguro nga nahimos ang mga leftovers, kag lakip na ang duog, labi na ang bahin sa mga electrical connection. Pwede na tara, 18, 19, 20, depende sa ila. Okay. Depende din na siya. So, kay as much as possible, dapat ang atong siting school days hindi ko maapektuhan sa atong siting mga activities man. So, i-approve pa nila siya sa atong siting mga schools sa mga division